Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, nagaplano sa joint venture angot sa renewable energy. Barangay Tangub, Kapitan Villarosa, ginreklamo angot sa pagbuyayaw sa isa ka barangay tanod, Kapitan nakhanda to bangon ng kaso. Sa balita nasyonal, mga mamumugon nagapanawagan sang dugang sweldo. Senator Tulfo, ginpangabay ang dole nga maghimo sa agreement sa mga LGU para masiguro nga mahatag ang ilang 13th month pay. Sa balita international, patay sa mass shooting sa Thailand, naglambot na sa 38. Sa balita sa sports, Messi ginanunsyo nga ang 2022 Qatar World Cup ang katapusan niya nga paghampang. Balita entertainment, World Tour concerts ni Justin Bieber dalayo nang ginkanselar. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga bagay nga dapat naton gina-apply sa aton pagpangabuhi. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugabayan sang Western Visayas. Karong adlaw, Biyernes, Oktubre 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sir. Dunkin' Delivery po! Dunkin'... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng... Maayong aga liwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning Action Doors. Good morning sa imo action boy kag sa mga ka-action ta. Maayo gid nga aga sa inyo. Yes, oo, kag medyo no hina-hina jud tayo akong diri nga net tao. Ay basi sa iluha imo wifi. Ay saylo ko na. Ano sa ilo? Ako pa. Plus saylo ko yung daan niya. Wala, isang pala sa inyo. Sige. Dahil lang taon ta mga nagapatamyaw nga mga ka-action tabi. Kaya pantamyawon ta sila. Unahon ta anay ang wala pa man sila ka sinulod kay daw medyo may hina-hina ang net no. But anyway, ang mga may birthday subong adlaw bla October 7 ginatamyaw naton sang malipayon nga pagsaulog sang kadlawan no. Sa kay Kirby Alave kag kay Gina Alave. Good morning. Si Kirby ba nani siya ni Mary Grace? Mary Grace. Bandukilyo Alave. Kag si Gina yan nga mother-in-law. So the same birth date. No? Ang ining mag-Iloy, no? Happy birthday. Draman kay Father Siloy Villarosa. Good morning and happy birthday. Oo, sakay pare ko Arlene Buarom, Kapitan. Good morning dira sa imo and happy birthday kag happy wedding day subong adlaw sa ila ni Miss Jean Buarom. Sa dira sa may Our Lady of the Pilar Church. Yes. Nga ang parish priest nila akon mga classmate si Father Joel Roques. Ikaw may ka-classmate na pare yay. Wala pa. Wala. Way ka mang classmate nga announcer ay. Announcer? Oo. Sang? Classmate bla way ka announcer ay classmate. Mga broadcaster bla. Naray si Eden? Si Classmate David. man Eden no. Ano nga? Yung tama si Action Eden. Si Gusto Dale? gali no. Way kaya Yara classmate. pa sa ibang yung radio station. Okay, sige. May classmate. Tapos damo pag guro classmate sa'yo nga. Sige. Standby tanay sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, plano sang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang joint venture sang mga local government units kag power suppliers may kang tanan sa renewable energy. Sunod kay Governor Bong Lacson, isa ini sa mga tupiko nga ila ginambalan sa Energy Summit nga gipatigayon sa naligad nga Miyerkules, kaupod si Mayor Albi Benitez kag mga electric cooperatives sa probinsya. Duwa pa ni Lacson
nga sa idalom sang joint venture hindi na kinanglan ang public bidding kag pwede na nga makadirekta negosyar ang LGU sa mga power suppliers. Sa karon suno sa gobernador ila na lamang ginapatun-an kung pila maggastos ang kada LGU sa mga plano. Nagapating gobernador nga isa ini sa mga pamagi agud mapanubo ang sukot sa ginakonsumo sa kuryente. Kung madayon, isa sa mga plano ang mga pagbakal sa renewable battery backups para sa mga solar power plants sa probinsya. Suno kay Lacson, madamo na sa mga solar power plants sa Negros Occidental. Apa nagalawig lamang ini sang 6-7 ka oras ang sige-sige nga operasyon. Gani nagakinanglan sang mga solar batteries. The future plan is to have a joint venture between the LGUs and the power suppliers, no? Specifically the mga renewable. Because we learned that if it's a joint venture between the LGU and the power supplier, we can directly negotiate with the electric co-ops. Wala na bidding-bidding. Formal nga nagpa-blatter sa Police Station 8 si Barangay Tanod Antonio Bulakha sa 62 anyos ang Barangay Tangub, Bacolod City. Bato kay punong Barangay Noli Villarosa ang ginaligar. Nagbuyayaw sa iya nagligad nga Lunes matapos ang flag raising ceremony. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag sa tagreklamo nagumpisa ang isyu matapos naginmuno sini kay Villarosa ang problema sa nagadanaw nga dalan sa Villa Esperanza sa among nga barangay. Suno kay Bulakha, iya ginpa-blatter ang insidente kasunod nga nahuyan ini sa madamo nga tawo. Sunod sa tagreklamo magluwas sa buyayaw ginaligar ginhambalan siya ni Villarosa nga basahan siya sang kape kag sipaon. Nagtrabaho si Bulakha bilang barangay tanod sa sulod sang 3 ka tuig. Sige nga, kung kainaw, ang ko sa tao, mo sa tao, pagtapos plagblada mo ka pamati, nga gibuyayaw, kung amalan sa kugado, kung ba siya ang takati kag tindakan. Pero Ang nambala sa akon, pero wala gito, wala man tay nagtupa no, wala gid ka man ginbasantay. wala kami nagatambag. Ang kabahin sa pagpahayag sang tagreklamo nga si Barangay Tanod Antonio Bulakha. Handa naman nga tubangon ni Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangub kung magbasaka ginan sang kaso si Barangay Tanod Antonio Bulakha nga nareklamo batok sa iya. Sa Interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Villarosa, kada Lunes iya ginapanugyan sa flag raising ceremony nga magsulat kung mayara man ka sang reklamo. Suno kay Villarosa, ginhura-hura siya ni Bulakha matapos ang flag raising ceremony angot sa reklamo sa Purok Villa Esperanza. Ginakabig ni Villarosa nga politically motivated ang tikang sang Barangay Tanod. Ginabi-abi man ni Villarosa kung magpasaka sang kaso si Bulakha bangod mag-file man ini sang moral damages. Probya kung diin siya makadto nga authority, din siya kung diin siya makadto, isabton ko man ang inakay na sa allegation ina kay allegation kag hindi ko man siya trusted nga tao. So politically motivated na sa Japon. So ako na mo ni. Kung diin niya ko may authority nga i-complain niya ko bilang kapitan, sabton ko lang ina. Ang kabahin sang pahayag naman ni Tangub punong barangay Noli Villarosa. Sa dugang nga balita lokal, aprobado na sa first reading sang konseho sa syudad sa Bacolod ang Mascara Olympic Ordinance sa ginduso ni Councilor Calao Puentevella. Suro kay Puentevella ini nga lihok ang nagatuyo ga mahimuan sa nagakaigo nga kasuguan nga mong aktibidad lagip na ang pagpain sang kinahanglanon nga pondo sa tion nga maprobahan. Dugang pa ni Puentevella base sa iyagin proponer nga ordinansa ang Mascara Olympic ang patigayunon sa sulod sang 2 ka semana sa nahauna nga bahin sang bulan sa Oktubre. Suno pa sa konsehal isa man ini ka pamaagi agud mahatagan sang oportunidad ang mga atleta nga Bacolod noon para mapakita ang ilabilidad sa tion sa amo nga kahiwatan. Ngayon pa siguro naman ni Councilor Calao Puentevella nga handa ang iya komitiba sa pagbulig sa partisipante sang Mascara Bike Racing event nga biktima sang pagpangsasko paagi sa pagpainom sang mahigko nga tubig sa samtang napatigayon ang kompetisyon. Suno kay Puentevella, nagpalapit na sa iya talatapan ang biktima apang bangod sang nauna nga schedule sang hearing sa barangay nga gintalana sa palabuton nga Lunes, Oktubre 10. Hulaton na lamang sini kung anugin man ang mangin resulta. Bilang chairman sang Committee on Health, luyag man sang konsehal nga hindi na masulit pa ang among insidente labi na nga sa tion pa sang Mascara Festival. Ginpamunuan ni Governor Bong Lacson ang induction sa mga elected class officers nga ginabugusan sang 50 ka mga barangay kapitan sang Negros Occidental nga nag-eskwela sa Public Administration and Governance sa University of Negros Occidental Recoletos o kon UNOR Bacolod. Ini ang kabahin sa scholarship program sang gobyerno probinsyal. Sa aktibidad sa social hall sang Kapitolyo Probinsyal, ginpahayag ni Liga ng mga Barangay President Juvie Pepelio, ini nga mga kapitan ang una pa lamang mga batch kag may masunod pa sa tuig 2023. Sila ang
mag-umpisa sa pag-eskwela ng liga niya bulan sa Hunyo kag magagraduar sa maabot nga Disyembre. Suno kay Pipelio, dako ang mabulig sini para mapaayo ang managerial kag leadership skills sa mga punong barangay. Nagligad niya Hunyo, nagpirmahanay ang gobyerno probensyal kag UNOR sa Memorandum of Agreement may kaangtanan sa scholarship sa mga local leaders sa barangay governance. Sa idalom sang kasugtanan, mag-eskwela ang mga barangay kapitan sang 1 semester, 15 units nga Certificate on Public Administration and Governance. Samtang liwat nga nagluntar ang enkwentro sa Barangay Carabalan, siyudad sa Himabalan, pasado las 3 kahapon sang hapon, Oktubre 6, sa suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer sang 303rd Infantry Brigade. Samtang ginalagas sang militar ang mga rebelde, liwat nga nagluntad ang pagbailuhanay sang lupok nga naglawig sang kapin na 10 ka minutos. Dunga pa ni Pasaporte, hindi man tayuyon ang linokpanay bangon nga nagapalagyo ang mga rebelde sa nagluntad ang enkwentro. Ginkumpirmar man ni Pasaporte nga nagpadala na sila sang augmentation force sa tuyo nga malambot nga brakpan ng mga rebelde. Sa karon wala pa sang kumpirmasyon may angot sa mga casualties sa mga enkwentro, samtang nagapadayon pa ang hot pursuit operation. Temporaryo ang ipangabay sang militar nga mag-evacuate ang mapuluyo sa mga barangay. Sa seguridad naman sang publiko, ginadumulian ang pagpalapit sa nabukid nga bahin sang barangay bisan pa nga opisyal sang barangay ukon katapos sang kapulisan. Nahingagaw pa nga nakuha ni Jobert Billion ng iyang mag-iloy samtang nagapaday ng enkwentro sa tungasang 94th Infantry Battalion kag NPA sa Sitio Sigang, Barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan. Sa eksklusibong interview sa Action Radio Bacolod kay Jobert Billion, ginpahayag sini nga ginakulbaan kag gintatan sini ang pagkarga sa mga tubo matapos nabatian ang sunod-sunod nga lupok malapit sa ila puloy-an para makuha ang asawa kag duha pa ka magagmay kabataan. Sa karon nabalaka si Billion sa posibilidad nga may naipit sa inaway, lakip na ang iya duha ka mga kabataan. Gabot ko sa kampo nga ginatapsa namon kay makarga kami. Amo na to nga naglinok panay na to. Ti samtang nga galinok panay kundi kinulbaan man ko ang asawa ko kang bata o gagmay bilin pa to mong. Kamo to nga ginhingagaw ko bisan galinok panay, ginpaog ito sa babaw balay ko yang akon kabataan kag ang asawa. Ito sa Sigang. Oo, sa Sigang. Kabahin sa pagpahayag ni Jobert Billion. Sa ibang panatong nga balita, lokal, nagabot na ang unang 315 ka PNP personnel halin sa Police Regional Office 6 para idugang sa seguridad sa Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, ginpatigan ang head count kag briefing sa 315 ka mga pulis sa Bacolod City Police Office compound. Dugang pa ni Liada, matapos ang briefing, gilayon inis lagi igatugyan sa Matas for Kuntas Unit Commander para sa ila deployment. Ginakabig ni Liada nga dako mabulig sa pag-abot sa dugang nga pulis alin sa PRO6 sa ilang anti-criminality campaign sa pagpauli sa pumuluyo oras ng kagabihon alin sa festival sites. Sunod kay Liada, maginapaawat pa sila dugang nga PNP personnel sa adlaw sang Mascara Dance Parade kag Electric Mascara. Nagabot sila kay ng mga last days, right? And then naman gina-count naton subong kay para ma-distribute naman sa aton mga task unit commander para makomplementara naman ang aton nga security para sa sini nga Mascara. Bali subong adlaw kay kita 316 ka pulis. Ang kabahin sa pahag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Arestado ang isa ka barangay kagawad matapos maktuhan nga nagpalupok sang iarmas lothang sa Purok 5, Barangay 2, Banwa sang Hinubaan pasado las 10 sang gabi sang Miyerkules, Oktubre 5. Ang nadakpa ng ginkilala kay John Jose Celis, 50 anyos, residente sang Purok 5, Barangay 2 sa mga Banwa kag aktibo nga kagawad sa mga barangay. Sunod kay Police Captain Romel Bustamante, ang hepe sang Hinubaan Police Station, nakabaton sa reklamo ang kapulisan nga may nagapalupok sa armas sa Barangay 2 kag ila ini ginrespondihan. Naaktuhan sa kapulisan nga may bit-bit nga caliber 38 pistol nga may unod sang 4 ka bala, kawala ang kalupok nga bala, kag gintinguan pa ni Celis nga mahaboy ang armas apag ini ang na-recover sa kapulisan, kalakip man ang pila ka mabasiyo sa naglupok ka bala. Sunod kay Bustamante, yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon si Celis ang natabo ang insidente. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Mga mamumugon, nagapanawagan sang dugang nga sweldo. Samtang Senator Tulfo, ginpangabay ang dole nga maghimo sang agreement sa mga LGU para masiguro nga mahatag ang 13th month pay. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Action Balita Morning Edition.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Morning da kay Bobby Munoz. Morning sa imo ba, Bobby Munoz. Magkasal ka si Bobby po brantas ang imong ng kon ba? Bouquet. Sige, kag sige, siya ang sige. kwanta ng decorate sang imong bridal car. Sige. Ha? Ilista ko na nangadaan. Si Bobby Munoz. Isulat ko na nangadaan para naka-schedule na. Yes, Okay? of course. Okay? Ana Sinoro. Sige, go ahead. Action Boy, good morning. Lang gali kay Sir Leo Talaban bala. Thank you so much, Gid sa Salvaro. Dila kasi na namit, no? Okay. Pares sa kape. Masarap lang. Kakaon ka? Yes, of course. Of course. Diba si Bulagin na tama si Mukalwa na lipat yung pangatag mo tanan. Pangatag ko man ang Thank iban. you so much, Gid. Sili niya, greet ko lang tag-iya sang Salvaro, sang biyak na Batola Castellana, si Mr. Rizalde Impiales and family. Salamat, Gid. Lani Ponsiana, Impiales. Do, sa, ha? Lani Ponsiana, Impiales. Impiales. Sa ako niya pag Black Action Boy, ang iya nga lasa, do ka bingka siya, prong texture, tinapay, soft nga tinapay, no? Correct. Amo manay mo? Correct, amo na. Pariho, gid ta. Ay mga pinsa mo sa akon, bingka lang niya. Is texture sa katinat. Da amo to kanang Ano, do ka unique pa, no? Ang baga ni SM niya daw bingka nga daw tinapay. Oo, nan. Salvaro Bingka de la ang sabor, Castellana. Pero tinapay, soft nga tinapay ang texture. Correct. Feeling ko namit pag ito sa Action Boy kung init. Ibulad mo pares sa, ha? Ibulad mo. Ay, bulad gitsa. Hindi, lang, i-microwave. Social, microwave. Sama niya bulag-bulad na yan. Bulad-bulad. Lutsal Evangelista, morning man sa imo. Wang Skilly Morales, dahil morning dara sa inyo ni Nat ni Abby, ni August. Cheryl Ann Compliza. Kay Mama na sa Mayo, happy birthday liwat sa hinablo si Sonyata May
na mga 26 na gali. Ay, kamukha mo election doors, magulang ka lang jutay. Sir, pila edad niya? 26. Oo. Love, tita, and tito Doc of Rochester, Minnesota, USA. Happy birthday sa imo. Teresa Linahakayaw, morning man kag home, Miss Homa Lumena. Happy birthday kuno kaliwat kay Captain Arlene Buerom and best wishes. Okay. Oy si Kagawad Dario, Gawad Imbong. Ara siya. Gawad, musta? Good Ara ko na karon. morning. Ara ko karon sa Maaw actually kay Mamaninoy Ara ka ako. naman to? Yes, Mamaninoy ko karon do 2:30 bla to ang kasal mo. Dalan mo ko lechon ha. Wasi kun di ka hindi ko ni kadto sa reception Ay, depende. hindi ka nakakadto sa reception. Depende karon na kay Sabay. balo ka daw kadamo sa mga ano ko ron naka-schedule nga Series of activities. karon may mga kung to despedida, may mga birthday ka ng Padre Siloy. Way pa ko ka-greet si iya sa text, mag-text ko na karon mas nilisa nga kita nay takron sa mo ni. Muna siya. Perfect. Sige. Basta gawad ara ko na karon na. Basi kung makakita nay na makupulo pangapit tada kay Chona. Yes. Si Miss Homa Lumena, Action Boy, araman siya. Okay, sino pa? Si... Smart, Tadeo Salcedo. Good morning, man. Elvira Hilogo, good morning. Morning, Grace akong Tito Benji. Pero watching man siya. Morning, si mo to Kay Athea Kim, Ating Iriman, good morning. Ating, sa may morning. Banwasang Mursya. Ting! Hala. Puli! Ang tawag mo. Ako na. Hindi mo si Lulay vlog tawag. Ting! Oo. Puli! Soft lang na si Lola. Soft lang na yan. Oo, gabi naman yung muya. Lumakulbaan na si Ating. Kay Sir Lorenzo Magsipok, good morning dra sa iyo, sir. Kay Romy Alconza, good morning man. Si Joe Marie Macariola Estelioso, good morning man sa imo. Ara man si Janet Okendo. Kay John Christoph Kono, good morning. Kay Janelo Sanzino, good morning. Lagaw ta sa Kuiba? Sa din na. Hindi mo na siya ginapalagaw nga. Sa din na sa dyan. Ka-very, ano siya daan? Vulnerable. Vulnerable sa mga kakwebahan. Alaklay. Vulnerable kita. Sa din na nga kuiba na. Gani, kuweba ng pag-asa or tagumpay. Ay, kalahin. Kuweba ng tagumpay. Sige. Standby na sa aton mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Action Radio Philippine Standard Time, 7:25.
Sa detalye na sa mga balita nasyonal, liwat nagapanawagan sang dugang nga sweldo ang mga mamumugon bangod sa marasig nga pagsaka sang inflation. Suno kay Labor Coalition nagkaisa, kinahanglan sa mga mamumugon ang dugang nga saka sa sweldo agud masustenar ang ila mga galastuhan. Sa National Capital Region, naglambot na sa 80 pesos ang buhin sa ila daily income bangod sa inflation. Suno kay nagkaisa spokesman Renato Magtubo, ang 100 pesos nga saka sa sweldo ang inapangayo sa mga mamugon ang para lang makarecover sila sa kantidad nga nadula sa ila daily income bangod sa padayon kag malasig nga pagsaka sa inflation ukon sa mga balaklon. Naibuluan ang minimum wage sa NCR ang nagalambot sa 570 pesos apang bangod sa inflation katumbas na lang inis ang 488 pesos. Ginapangabay ni Senator Raffy Tulfo ang DOLE nga maghimo sa agreement sa mga local government units agud masiguro nga mahatag sa mga negosyante ang 13th month pay sa ilang mga empleyado. Suno kay Tulfo, pwede magamit sing LGUs pagi sa business permit and licensing office ang hindi pag-renew sa business permit sa tion nga hindi mahatag ang ila benepisyo. Ginpahayag sang senador ginapaabot na ang Pasko o kung tion nga ginapaabot sa mga empleyado ang ila 13th month pay. Base sa obserbasyon ni Tulfo, kalabanan sa nagakatabo ang hindi paghatag sa nga sini nga mga benepisyo. Base sa layi, ang mga empleyado ang dapat makabaton sa 13th month pay antes sa kada December 24 sa kada tuig. Paathag pa sang senador, dapat antes sa aprobahan ang renewal ng business permit, kinahanglan niya mapakita sa negosyante nga naghatag sila sa 13th month pay sa ila empleyado. Tingwaan naman sang Marcos Jr. Administration nga kilalahon sa bugos nga kalibutan ang Pilipinas bilang agricultural hub. Ini ang ipahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagbukas ng AgriLink, FoodLink and AquaLink 2022 sa Pasay City. Ginpahayag sang Chief Executive nga handom giniya nga wala sang Filipino nga maka-eksperyensya sang gutom. Suno kay Marcos Jr. nga panahon na para pabaskugon ang agricultural industrialization sa pungsod. Pahayag pa sang Presidente nga may ayuda ka mga proyekto nga handa para sa mga manguma pareho sang Rice Farmers Financial Assistance Disbursement nga nagalambot sa 590 milyones pesos kag ang fuel discount fuel discount program for farmers and fisher folks nga naglambot na sa 320 milyones pesos. Nagsaka sa 2.68 milyones ka mga Pinoy nag-edad 15 anyos pasaka ang wala sang trabaho sang gusto. Ini matapos kung ini ang mas mataas ikumpara sa 2.6 milyones nga wala sang trabaho sang Hulyo base man sa reports ng Philippine Statistics Authority. Sunod sa PSA, ini ay equivalent sa national unemployment rate nga 5.3% ang mataas ang sa 5.2% sang Hulyo. Sa records ng PSA, 5 sa mga subsectors nga nagnubo ang employment ang ginalakipan sang fishing and aquaculture, construction, arts, entertainment and recreation, human health and social work activities, kag real estate activities. Apisar nga nagsaka ang kadamuon sang wala sang trabaho, nagsaka man ang mga persona nga may trabaho sa 47.88 milyones halin sang 47.39 milyones sang Hulyo. Sa itong kabanatang nga balita nasyonal, ginatalakay pa sa mga miyembro sang gabinete kung tugutan ang mga elementary kag secondary schools nga magpatuman sang blended o kung distance learning pagkatapos ng Nobyembre 2 sa din tanan nga blutuan ang required na nga magbalik sa full in-person classes. Sunod kay DepEd Secretary kag Vice President Sara Duterte, ini karon ang ginatalakay kung natagan pa sang option ang mga bulutuan. Dugang pa ni Duterte, nagahimo sila karon sang report para kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa iya nga desisyon. Una nga nagmando ang DepEd sa mabulutuan nga magbalik sa in-person classes nga full capacity umpisa Nobyembre 2 apang nagsuwestyon si Marcos nga padayunon ang blended learning sa pila ka specific nga mga lugar. Suno pa sa Vice Presidente, ang COVID infections ay hindi lamang nagakatabo sa mga bulutuan kundi sa iban man nga establishmento nga nagbukas. Para sa DepEd, ila ginatutukan ang COVID surge paagi sa vaccination. Ginpahayag sa Philippine Coast Guard akong PCG nga mas nagadamo na ang mga mangingisda nga nagapangisda sa Baho de Masinloc o kung ginatawag man nga Scarborough Shoal pisar sang padayon nga presensya sa mga Chinese Maritime Forces sa lugar. Ginpakita sa PCG ang mga litrato sa mga fishing boats sa mga Pinoy sa baybayon sa probinsya sang Zambales nga kuha sa nagpatigayon sila sa Maritime Patrol Operations. Sunod sa PCG, 20 ka mga barko ang nakitaan sa lugar kag ilagin pangabay ang mga mangingisda nga magkadto sa lugar bangod pasangkad pa nila ang operasyon sa lugar. Ang BRP Gabriela Silang kag BRP Suluan ang yaraman sa lugar para proteksyonan ang mga mangingisda. Gin-report man sa PCG nga may 4 ka Chinese Coast Guard vessels sa among nga lugar.
Nagaduda naman si Senador Sani Angara sang pork barrel sa proyekto sang Anti-Insurgency Task Force ng gobyerno nga maibaluan lamang sa tion sang pagpatuman o kon implementasyon. Ang pork barrel ang indeklarar sang Supreme Court nga unconstitutional. Sa hearing sa Senate Finance Committee, sa ginaduso nga pondo sang DBM sa 2023, ginpamangkot ni Senador Nancy Binay ang update sa proyekto ang pangabay sang NTF-LCAC sang 2020 kag 2021. Kasunod nga ang task force ang nagapangayo sang 10 bilyones pesos nga special purpose fund sa 2023. Ginpahag ni Budget Undersecretary Tina Rose Kanda, sang 2021, 19.24 bilyones pesos ang gin-issue sa akong ginhatag sa NTF-LCAC, lagit ng 16.4 bilyones pesos nga SPF. Sunod kay Binay, base sa dokumento, sang 2021 nga pondo ang hinatag, 2.9 bilyones pesos ang nagabarayon kag 3.2 bilyones ang nakumpleto. Ginkwestiyon ni Binay nga wala naglambot sa 50% sang 16 bilyones pesos ang pagpatuman sang proyekto. Liwat naman niya gina-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si DICT Chief Ivan John Uy bilang Secretary sa Department of Information and Communications Technology o kung DICT. Kahapon Huwebes ang nagpanumpa si Uy kay Marcos sa Malacanang Palace. Ang appointment ni Uy ang nalakip sa 15 ka mga cabinet officials nga gin-bypass ang Commission on Appointment o kung CA. Subong nga semana sang nagpanumpa kay Marcos ang napulo kay banpang opisyal nga iyaman gin-reappoint. Sunod kay Executive Secretary Lucas Bersamin, si Uy ang wala nakaupod sa pagpanumpa bangod yara ini sa abroad. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton drabla mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte! Sige. Ang si Jadilog, lito ka kandonin ni Sagla. Siguro Dito man to sa kandonin ko iba, malaga. Malaga to ski iba. Malagaw ako sa kuweba. Claustrophobic kung daan. Claustrophobic. Ako na siyang may fear of Sa mga enclosed places. Kaya nagalinsa sa close mo. Claustrophobic. Kung open niya. Kung hindi open, no phobic. Claustrophobic. Ng fear of closed sa places. Ka-enclosed na mga places. Labi na akong pag akong dulom. Dulom, kabalo ka kung dulom do para ara ka sa kuhan mo daw sa enclosed Wala mo. ka pa kasulod gidya sa mga cave actually. Why pa? Ako man, actually isang nagpuli ko to last year. Dito naglagaw kami sa Sultan Kudarat sa upod sa akon niya cousin. Di may parts ang tour nga masulod sa kuweba. Why ka nagsulod? Ready kami ya. Tiga sunod ko sa cousin ko.
Pagsunod na, mami, hindi ko gidya kaya. Tinagwa siya. Nagwa naman lang ko. Kay first time pa tani nga magsulod. Kay, sa paminsan, maglinog or what. Pero hindi ginagaliyaman ang kuweba. Ako maglinog. Stay put. Nagit siya sa kabako. Sa daso na kay kuano tapos kay kagamay, bisang action Salagyan. Isang alagyan. Kaya bako hindi man tani kagwa mo. Pero kanami, tapos di sila yaga tour, maupod naman sa tour. Labing ligo-ligo nila. Kay may falls. may falls sa sulod. May falls. May sakuan guro, may creek. Oo, nan. Tiga mo to, wala na lang kami. Nagulat lang kami. Andre kayo Danilo, malakat to kag matigang-tigang to sa sulod. Sige lang, daso na lang. Daso na lang na. Ito tayo matigang kag to naga. Galing ka. Kala. Basta magsunod mo pala maggamay ng danan-danan. Pagsunod mo, naggamay pag hindi ka gawa. So, na bala. Sige, overthink bala, action boy. Overthink ka. Niway ka? Good morning. Niway ka? Kami. Niway ka. Gawas, ano pag idya? Ako nasag na iwas sintig ko idya. gadya. Hindi nga matalbugan. Revia Garcia, morning dira sa imo sa Panokoy. Okay, Mila Alit. Morning sa imo, Mel. Si Ma'am Marisa Loeng Melos, good morning man sa imo dira sa Bago City. Tendreng, kumusta ka dira? Kag si Melchor Melos. Yes. Si Hadako Jocelyn Song Comedia dira sa Barangay 10. Morning sa imo dira. Kay Kagawad Milagros Alit, good morning. Please greet si Sir Butch Suligan. Happy birthday! Kay happy birthday, pare Butch Suligan! Happy birthday! Good morning sa imo Kay Maninoy Michael June season, good morning. Stay safe lang. Kay Napsak and fellow airborne Samtang, ginamonitor ang sitwasyon dira sa Southern Negros. Thank you from Shatu Ilis Parañaque. I don't nag-chat ni sa akon si Maninoy. Wala ko pa na-open, Maninoy, later. Kung ano to yung mga chats sa akon. Kay Ma'am Luing. Good morning sa imuliwat, Ma'am Luing. Siling ni Dennis. Si Selena Gomez ka kuno? Okay na Kilala mo si Selena Gomez? Boy, singer na siya. Ex ni Justin Bieber. Sila nagilisang una. Kilala ko siya, subong. Si Selena, kilala ko ya. Pero si Selena Gomez, hindi. Si Selena Gomez yan, kilala ko. Close kami na sa una. Ay, actually, ikaw manager sa una ni Selena. Diba? Selena Gomez. Ano naging mga kanta ni Selena Gomez man? I-search lang kay kantahon ta. Ay, kilala. Di na mo? Iyan yung ano? Ano nang dandaran. Ang makapiling ka. Iyan ni Galian ang Action Boy. Ano ba na ibo yaman? Iyan ni Action Boy ang ano? Dali lang. Iyan lang taon tanay maya. Kung posible hindi amove daw. Iyan ni ang ice cream. Amo ning ice cream. Wala ko na. Ice cream ng... hindi. Upo niya. Mamang sorbetero. Di sorbetero. Upo niya ni ang ano. Upo niya ni gali ang Blackpink balamang sa ice cream. Okay. Ano bang ice cream? Chillin' ice cream. Abi ko na yung mamang sorbetero. Ice cream. Tanba na sa mga duga kabalita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Kag sa Italia na International, nagsaka na sa 38 kamatao ang nagkalamatay sa nagluntad nga pagpangluthang sa anay pulis sa isa ka daycare center sa Nong Bua Lampu Province sa Thailand. Sa nasambit nga kadamuon, 24 diri ang mga bata. Pilaso naman ang napulo ka mga tao sa din-anom direng kritikal ang sitwasyon. Ginkilalang sospek nga si Panya Kamrab, 34 anyos nga isa ka anay pulis. Ginkakas ini sa serbisyo sang Enero bangod sa paggamit sang iligal nga droga. Matapos ang pagpangluthang, nagpauli ini kagintiro man ang asawa kag bata, kagilayon man nga nag-suicide. Base sa investigasyon sa motoridad, ginsulod sang sospek ang eskwelahan sa diin, wala sang kaluoy nga ginpangluthang ang mga kabataan nga nagakatulog. Sa negosyo naman, natala nga may pagwa ang Department of Trade and Industries ang bago nga suggested retail price o kung SRP sa mga produkto nga masami ginapreparar sa mapanahon sang Pasko.
Ginpahayag ni Trade Assistant Secretary Ann Kabuchan, himuon ini pagkatapos ila dialogo sa mga manufacturer kung pwede nga panubuan ang ipatuman nga saka sa presyo kung ipaiway na lang anay ini. Ginako man ni Kabuchan nga may mga ginapangabay sila para sa pagsaka sa presyo kag masami nga rason ang mga mataas nga presyo sang langis, mataas nga presyo sang transportasyon kapag nubo sang balor sang peso kontra dolyar. Naibuluhan nga napulo ka mga manufacturers sa mga ginahanda sa Noche Buena ang nagpetisyon para makapasaka sang presyo sang ila mga produkto. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 81 centimos. Singapore dollar 41 pesos kag 17 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 49 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, dalayo na hagin kansela ni Justin Bieber ang manabili nga concert sini tubtub sa tuig 2023. Nag-umpisa ang Justice World Tour sa tuong Pebrero kag matapos tubtub Marso 25, 2025 nga patigayonon sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan. Sa nga social media account ginpahayag sang Canadian singer nga ginapanugyan siya sang iya doktor kag sang iya pamilya sini nga magpahuway. Luyag niya nga tutukan ang iya mental kag physical health matapos ang pinakaserye sang show niya sa Brazil sa nakaligad niya bulan. Ginpanugyan sini sa mga nakabakal na sang tickets nga itago lamang nila ini kagulato ng anunsyo sa pagpadayon sang konsyerto. Madumduman nga sa nakaligad niya mabinulan at apikan ini sang Ramsay Hunt syndrome nga nagatuga sang pagkaparalisa sang katunga sang iya guya. Sa balita sa sports, ginanunsyo ni Argentinian Captain Lionel Messi nga magaritero na ini pagkatapos ang 2022 World Cup sa Qatar. Sunod sa 35 anyos nga Argentinian football player nga may maayo na ini nga record sa iya karir. Ini na ay kalimang World Cup appearance ni halin sang 2005. Mayara ini nga all-time record score nga 90 ka goals. Magampang ini karon sa team nga Paris Saint-Germain. Sa ring ginako niya nga ginakulbaan pa sa gyapon sa paghampang sa World Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 and energy! Ay, kay Friday. Kay kalain. Happy Friday. Kalain bala sang kuan? Sang ano? Wala, kalain. Lain nga kalain. Ay, kalain. Kalain kay kalipot lang. Ay, kalain. Dapat naglawig mo Napagitaan mo din. gid sang ano ba? Kitaan mo gid ba sang lusot ba? Congratulations. Congratulations. Inapangitaan mo gid sang kalusutan. Pang kami untan ay sa happy birthday sa on air ng blagaton ng mga birthday celebrators. Unahon ko ako amigo Father Siloy Villarosa. Happy birthday. Happy birthday. Ikaduha. Siloy. Pare ko kag manginihado Kapitan Arlene Buerom. Happy birthday kag kay ihada ko da Jean Buerom. Kag kasal man nila subong adlaw ha. Oh, sige. Dira sa may Our Lady of the Pilar Parish sa may Maaw with Father Joel Roques. Kita na kita dira klaro no? Sino pa kita may birthday kanay? Ita, kamo lang gali. Si pare ko da Butch Soligan. Yes, Happy birthday. Si Kirby, happy birthday si Kirby Alave. Kay si Gina Alave, happy birthday karon nga adlaw. May kay birthday? Kay Sir Juvel Sidel. Yes. Happy birthday. Happy birthday Sir Juvel Sidel. Si sino ba atong na-blues ni Kwan ni Miss Van bala? Gani si Sonyata. Sonyata May. Oo, happy birthday 26th sa imo. birthday karon nga adlaw, no? Sa tanay mo birthday today, happy birthday sa inyo. Sige, kay Helen Esco Sareta, happy weekend ko no. Kay Neresa Gonzales, sinapatamayan niyo si Papang niya Pito, kag Mamang Ruth Gonzales sa Purok Boulevard, Barangay 13. Yes. Ma'am Elizabeth Kasuyon, good morning man sa imo. Ka-action boy, good morning man kay Attorney Mark Mayo. Good morning da sa imo, Attorney Mark. Yes. Kamusta ka da? Musta na, Attorney? Huwag kita na, Attorney. Huwag kita na, Attorney. Mas lisa, Attorney, ang ano mo, ang action boy. Huwag kita na, Attorney, tap silog sa Mayo Cafe. Tulungay ka din. Okay, may Mayo Cafe gali na. Mabalaan tala na yung Mayo ang cafe nila. Kung matilawan mo. Matilawan ta. So, subong di ta na maka-confirm. Ay, sorry. Charot lang. Namin na da.
Si Kapitan Of Mayuda, course. morning. Oh, good morning. Sa Barangay 22. Si Ron Arida Traba, good morning man, and thank you gid, no? Si Leo Talaban, may nga agaman dira sa Barangay Manghanoy, kag sa pamilya Impiales dira sa ano gani? Sa biyak na ba? Salvaro. Salvaro, De de la Castellana. Yes, salamat gid sa manamay nga Salvaro. Sa biak Ginala na ni ba Sir to? Leo Talaban. Dira sa may Sitio Balocanag. Oo. Biyak na ba to dira? Okay? Si Doña Elena Alegarbes, happy birthday galis mong ni Bobby Munoz. Birthday niya subo? Yes. Uy, happy birthday Bobby Munoz. Happy birthday. Nakabalo lang kuya kay Doña Elena, ho. Oo. Kuan nila sa una mo ng nila sa una ng colleague sa obra. Okay. Sige. So, kay ano pag induction boy, kay Miss Rona Rida Trava, good morning, nag-monitor siya. Upod si Daddy, nalipat ko ni Blamangkot sa pronunciation kay Miss Rona, sa nga sa Genies or jeans. Oo, sige. Kag, ano ning palihog lang kami sa amon ginapa-public service? Ang diin. Sino na? Si Miss Rona. Anong ginapa-public service mo, Miss Rona? Kaduway ko kabato. Huwag ko di man nakita. No? Anyway, karon nga adlaw is 79 days before Christmas, 86 days before New Year. Yes. Ay, dali na gid lang. Aha. Kag-action boy, ang tisang aton balita special, of course, especially, subong bala nga nagasaulog kita sa Mascara Festival. Basi may mga ka-action, tadra nga nagapangita sa nga Mistaran, no? Sini nga, especially sa highlights sa October 21, 22, 23. So kung nagapangita ka mo sang komportable, matinlo kag safe nga maistaran mga ka-aksyon, ginarekomendar gid namon sa inyo ang Lacson's Anchorage. Ini located sa Barangay Elihis, malapit sa John B. Lacson Maritime School, Action Boy. Ini ang fully furnished, kay man may aircon, of course. Syempre importante. May ref, may TV, wifi, may kitchen nga pwede ka mo makaluto, arada may mga gamit na. And of course, hot and cold shower kag mga bedroom needs ninyo. So bale, one unit ni Action Boy nga with two rooms. So pwede ka mo dira maka-search sa Airbnb or pwede directly contact kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. So the best gid ni sa mga nagapangita sa mastayhan sa Pambarkada, pampamilya. Yes, subo nga Mascara Festival. Hindi lang pang barkada, pang pamilya pa. Safe in Action Boy bangod gated kag may CCTV 24/7. Okay? Kag magluwas dira may raman sila sa mga estudyante bala nga nagapangita sang boarding house dira, pwede gid, ha? Male and female open sila for daily nga pag-rent, monthly or transient. Sige. Okay, so Amon Action Boy, again, contact lang sila kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. Okay. Kag may comment sila, pwede mas lang ka, mas lang borders, no? Hindi blang borders, yes. Okay. Na siya. Sige. Sakay, good morning, Mandra, kay, dapat hindi ko na malipatan, no? Sino na? Basi malipatan ko ni karon madiscuss ni dali lang gid. Birthday ni Bobby. Nag-greet ko na. Kag si Bambi kag Jessie Hestosane sa La Carlota. Happy birthday man. Happy birthday. Good morning lang gali. Si Bobby Munoz siya mong may birthday. Happy birthday da. Ano ka? Sa kada mo bisang birthday. Gani. May bag ko no gabi nabilin sa taxi, taga Dulaw nga taxi driver. Ito mga bag, ID man lang to Pero importante. Gaan ka lang, ibalik mo lang tani, gaan ka lang pliti, magbalik ka. Iyan isang migo ko nga manugpare, nabili niyang taxi, but na nakakuan guro ay. Nabili niyang taxi, ang iya kakuan gali, nabili niyang bagya sa taxi. Ang taxi driver, taga Dulaw, migo, basi ko naratang itong nga bag, dulunan di sako, no kaya ko lang papliti, si mo puli, Correct, Darcy Galas, good morning. Okay? Sige. So, diri na kita sa aton nga balita espesyal. Si Jose Rosito Abara, na watching from Burgos. Good morning, dira. Good morning. Kag si Jay Karam. Sa tanan nga nag-monitor, the Action Boy sa mga market. Yes. Good morning, ha? Sa Libertad Public Market, dira. Mga aga. Kadamo, gid sa nag-monitor sa aton sa Libertad Public Market. Yes. Especially sa may entrance, dabala sa may damo entrance galing. Damo entrance. Gamas lang si Mrs. Diyan, ka sa kwan sa likod. Blas, sa likod dito yung likod sang kwanaw. Idula man likod. Idula man likod. So, basta, good morning lang dira. Sa Burgos Public Market, morning man. Yes. Kag sa Sumag Public Market. Yes, Sumag Public Market. Damo man da. Morning sa inyo dira sa taga Sumag.
lumag. Okay. So, diri kita sa aton balita special, ining mga bagay nga dapat naton gina-apply sa aton pagpangabuhi, Action Boy. Swerte, no? Gina-apply dyan. Sa unang gina-apply na floor wax lang mo. So, Action Boy, laka na lang galing bintana isang floor wax, kiti puro tiles na. Oo, no? Nakakabudle. Sa unang gina-apply mo na first day of classes. Oo. Class, bring tomorrow ha, mga brooms, coconut husk, Oo, bunot bla, bunot. floor wax. Yes. So, man Action Boy, so unang floor wax, Action Boy, dako blang mabulig sa grades sa mga student. Correct. Gadanlog mo ang grades. Ginulawag mo. Ikaw, 76 ka lang, gusto mo maduwagan-duwa, dala floor wax. Dala silhig. Amo na? Ikaw, kuha ka lang kay wala ka kadala silig, bisan silig, wala ka nagdala. Mga tanong. Ay, mo score ko, mo grade ko lang di okay, bisan sa bunot, bisan tunga nga bunot, nuway ka. Grabe, amo nakadako. Wala ka nga bunot, ang napadala mo, paya ang gindala mo yan. So, may tali kong paya nga may klamay hati. May klamay hati. Hindi lang klamay hati, ito sa paya na hinahagan. Sana na siya sa, ina nga produkto Action Boy, damo na siya sa Cagayan, I think. Ay, nang may klamay hati. Paya siya. Tapos pagbukas mo, may klamay hati. Okay? So, diri kita Action Boy sa, may nag-chat sa atin. Mga taxi drivers naton sa Operation Tulong Task Group, morning ha. Halin kay Archie Baez. Amigo Archie, morning sa imo ha. Sige. Good morning lang Action Boy kay Tatay Avelino Tiglay, kag Sandra sang Phase 1 Country Home Subdivision, Barangay Estefania. Good morning sa inyo. Ginatamyo ko mo ni Mother Wilma Sugaton. Wilma Sugaton. Yes, morning. Si Liras de la Cruz. Yes. Kag Action Boy, ginag-greet ko lang si Miss Josephine Lacson and si Rodolfo. Mr. Rodolfo Lacson. Yes, morning dresses sa New York. Sa may New York. Family of nurses sa Slagli Action Boy. Si Miss Josephine kag si Sir Rodolfo, mga retired nurse. And then may kabataan sila nga mga nurse magyapon dito sa New York. May classmate ko na sa New York. Nga nurse man. Si Christina. Oo. Ba't kung basi kung sila. Good morning lang sa inyo, Dara. Ario, taga si Salvador Octavio de Terdo. Kilala mo rin, di ba? Ginag-greet siya lang taga Karabalan ko, no? Ay, hindi mo kilala si... Wala profile niya kung kilala ko. Sige, Salvador Octavio III. Okay? So, Ari Action Boy, aton balita special. Una, so again ha, mga bagay nga dapat gina-apply naton sa aton pagpangabuhi, Action Boy. So, una, Action Boy, hindi ka kuno dapat taman ka, mapagbigay. Huwag masyadong mapagbigay. Dahil Don't be too generous. Yes, kay wala kuno sa may natunan sa imong mga tao. Kay rely lang sa imo mong salig lang. Tamaan mo ka panghatag bala nga kadagiyo mo dayon. Akadagiyo gamay lang nga bala sa imo nga pwede ka pangayo sa amo niyo. Ginagaan mo dayon. So amo na gani ko Action Boy hambal nila nga ang kasabihan na bala ibang kasabihan. Saying na Action Boy nga give a man a fish and he will live for a day. Him for a day. Teach a man how to fish and you feed him for a lifetime. So tudloan mo sa mamunit. Siling ko gid mo siling ko daw. Atong nangayo to sa akon dapat gid tudloan ko gid siya nga magpamunit mo. Literal. Very literal. Literal. Oo. So, manabla kong example nga nagapangisda ka mga duwa. Kaya manabigay sa lig na lang mo. Oo. Maba ning gapangisda ka, gapamunit ka. O, yun ang gid literal. Pamunit ka, Action Boy. Kung taga mo sa isda, sa isa lang nakadlaw. Mamunit, sa isa lang nakadlaw niya nga pagkaon. Tudloan mo siya magkuhan. Magpamunit, kunwari sa sudan, kung pamunit to siya. Oo, makaon siya everyday. Basta panalap da kung ano da mga kuhan niya. Yes. Basta mga isda. Ha? Tudlo isang kung paano magpangita. Tudlo isang magpangita. Kahit tudlo mo siya, hindi siya magpangita. Kaya may tao nga, pre, ang sako gin, jaga pangita sang kinawala, pre. Hindi ka mangita sang kinawala, ang pangita mo kinaara. Kinaara na. Ang kinapangita mo kinawala mo. Dapat ang kinaara. Kinaara. So dapat correct? next time hambalo nagapangita sang kinaara. Correct. Pag kinaara. Sako pre ako pangita tapos sang kinaara. Di ba? Okay. So next Action Boy, Ario.
Do not take all your cash kuno when leaving. Ano ka na? Iladala mo tanan yung mga cash. Iladala mo tanan. Kasi- Kaya mo na ko action boy. Tendency na bi action boy. Magasto mo. Oo, nan. Kung ara da si mo cash, do kahapos na lang butungon. Kagi gasto mo da sa kung ano dang Hindi, abis dalo mo taro mo kas basta budlay lang butungon. Paano gito? Nasinimla nila ka. Nang budlay kaganitan la. Na. Ah. Mo na? Hapos malapitan. Oo, pero ari. Budlay ganitan. Ikaw yung daan, po sa ganyan ganitan yung kalay. So, muna Black Action Boy, mas, depende, ako, bilin man, gamay lang. Bilin, damo, ginatanda. Bongga, charot lang. Joke lang na. Oo. Ano ta, si Attorney Mark Mayo? Okay, so next. Kana mo si Attorney Mark Mayo, maglakas di damo dala. Damo, gid siya dala. Pasan niya ang lahat. Pasan ang lahat. Kalain. So, next action boy, magbayad on time. Kaya para Sa utang. less interest. Sa utang. Or sa mga loan. Sa mga loans. Bayad ka gid kay May lang may condonation para sa SSS mo may condonation naman sa mga short-term loans. Oo. Te kung Kung ay condonation, kung turko ay na condonation, kung Kuhay na turko yan. na. Kuhay na yung Manukot ganin ko turko, limo ay tada condonation. Oo. Ambassador ko, ano condonation? Ano na condonation? Wala kami na yung condonation. Ano Chinese mo tutunog? ano Wala condonation. Ano condonation na? Ay, Muslim man na yan? Ay, ano na iwan? Tadlunga na, pakita na siya yung tsakto nga tunog. Pakisiya na. Hindi ko may kakonsent turko, kaya ko gutang sa turko mo. So, hindi ka maka... Magluwas kay turko, jong ko. Magluwas iya. Araya daw mo na kwarta ya. Ano Nagay ka panukot. Hindi mo ginaya action boy. Hindi na basta-basta. Hindi mo na yung maganita. Kalay. So, next action boy, instead of magbakal ko ng pagkaon sa gwa, sa sulod. na lang. Sa sulod ka bakal. Talak ka ba? Imbis magbakal ng pagkaon sa gwa, sa sulod. Hindi So, action boy, magluto sa sulod na lang. kami para direkta. Para direkta. From the source. Magluto ka na lang ko, no? Imbis nga magbakal ka na sa gwa, sa pagkaon, kay mas mas healthy, kag mas safe. Kasi syempre, kasalo ka kung paano ginluto. Correct. Okay? So, muna siya. Ay, man, nabigas sa ligid dyan sa kuano, nang luto lang yan, no? Especially sa mga panahon lang mga estudyante pa kamo, di ba? Ang mga muna sa mga estudyante, kamo yung balik na luto lang baka lang. Especially kung imo nga ginastihan, di man pwede ka luto. So, mabakal ka na lang din pagkaon. Pero subong niya, ginanglan practical, practical. Mas mayo nga maluto ka, safe. And healthy. And healthy. Tinggon mo sa aga para hasta gabi na. At least imo makasave ka sa gasol mo da or di ba? Correct. Amo lang galing ang sudan mo bilog adlaw mo lang. Tiduhaon mo kaputahe kara. Ay, isa pinirito, isa pinaksyo. Puro man sa mga galunggong, puro isa pinirito, isa pinaksyo. Hindi lang pagsabawi, kada hindi namin sabuhan ng galunggong. Gani, hindi do tsaka. Namit ni Action Boy, nadumduman ko man naman ang inununan. Ay, inununan o unununan? Anong inununan man? Unununan. Ay, unununan. Ang ginadala ng blasato ni Action Miles, bala. Why pa ako nakatilaw sa subong? Ay, why ka pa naglikatilaw? Birthday, why man? Da ko na, pero why gina. Di ba, makuto ko na kanto pag birthday ni Seb. Bunyag, why mo ko to. Kanamit bala Action Boy. Abi request bila sa imo nga ihada, nga dalaan niya ka na. Inununan? Ano to? Inununan or ununan? Ay, naman. Basta, wala siya basta may nan. Sorry. May an? May an. Nan, okay? Nan, So, next action boy, Ario, pwede ka magpautang pero mag-set ka sang boundary. Correct. Boundary. Nga, kay man action boy, YOLO ko no action boy. You only live once? No. You'll only loan once. You'll only loan once. Pag-uno man sila nga, So, kung hindi ka balo magbayad, action boy, hindi na pasulit. Hindi na pasulit. So, muna. Okay? Kamo man nga, di balo magbayad, hindi na mo magsulit. Utang, kita mo na ginawa kagabayad, ganun mo, utang ka naman. Nakabala, no? Nawa ka. Ano na yan? Huwag yun sa problema sa ato. Basta mga utang. Ginambala. Nawa sa hugot. Kabalo na kita sa blang wala sa bayad, baligaraw na lang na pilakbulan, ni Dodo Abia, guro nalipat na. Tangan niya naman liwat. Correct.
Correct. No? Mabay nga pwede, ibalik ko lang sa mani. Ang bayran ay pasina pero bilang katapusan. Di ba? Oo, eh. Pero bilang katapusan, bayran ko na sa katapusan. Katapusan sa mundo. Katapusan sa kalibutan. Kalain. Ang guwada, inununan. Chak ang bako inununan, di ba? Oo. Imo inunlan ang inunlan sa bata. Ako na haba sa inunlan niya. Inununan. Okay na? Thank you kay Miss Jocelyn and Miss Josephine. Ay, bongga. Duwagin sila. Mga Okay na? Okay na. Kaya, natamyahan ay sino naman? Sila J. Ace. Si J. Ace kag Joseph de la Cruz. Sa mga pakaisa ni Jocelyn sa San Diego, California, si Donna Robles Prodigalidad, Larnie Robles de Guzman, Sai Robles Both, kag Maridel Robles Turner. Mga parintig ron ni Tina Turner to sa US ning ngayon na pamana. Aaron Tagunera, watching from LTO Carcar City, Cebu. Uy, may buntag. Kalamig may buntag diha, oy. Padala man din mang karkar na chicharon. Sama rin buha. Sama, oy. Pinamalhal. Hindi lang yung action boy, may sabaw siya. Okay. Pero amo tong tawag, basi sa ibi magalaw na amo ning tawag. Pinaksyon nga isda ko na nga may luy. Wala patis. Oo, pero may siya, may langgaw. Daw baboy man to yan May action boy, may talong, may okra. Okay. Mo na siya, sarap. Sige. Yada. Ay, kinawa man sa Maninoy. Makita mo siya ganito karon ng balon mo siya. Correct. Okay. Mga ka-aksyon, inyong inumatihan natin mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Kay Kapito da sa Barangay Hall kag kay Imbong Kagawad Imbong da morning da. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Action Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.